Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 ng aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, may aga bilugamahin sa Western Visayas. Sa liwat, welcome diri sa aton nga pagpangalagad sa Kapihan sa Aksyon karon nga adlaw Domingo, Marso 14 kita. Bawo isa na lang ka adlaw gali, Mother's Day naman si Amigo Hendreo, ano? Anyway, welcome sa aton nga pagpangalagad sa Kapihan sa Aksyon, no? Kag atong sini nga pagpangalagad ginadulong gyapon sa mga kaaksyon na ang atos ning hambalan karon nga Domingo. By the way, ginatamyaw ko anay sang happy birthday. Although dito iya sa ila sa Minnesota, 13 pa lang subong, March 13 pa lang, prote diri sa Pilipinas, March 14 na kita. And this is the birthday sa aton na friend, si Ma'am Vanessa Mayo, celebrating her birthday today. Kung diri ka sa Pilipinas, prote dito iya buwas pa na to kay March 14 gid man ang iya sini nga birthday, no? So happy birthday sa imo, Ma'am Vanessa Mayo, dira sa may Minnesota, USA. Kag ginatamyaw ko man sang happy birthday si Kagawad Heidi Perater Hava, no, sang Barangay Talutog, no, sang Barangay Akunbanwa sang Murcia. Happy birthday sa imo, halin sa imo pamilya sa Volunteer Probation Assistance, no, ang VPA. So sa imo Kagawad Heidi, happy birthday, okay? Sige. So mga kaaksyon, ang atong sining
Okay. Birthday mga kalinimigo natin Phil Alonsagay dira sa may Japan. Happy birthday sa imo migo. Kabay pa nga mangin malipayon ang imo kadlawan karon nga adlaw, no? Good morning dira kay Ma'am Eleanor Fukuda, no? So happy birthday. Kadamo ba sa mga March nga ma-celebrants, no, sa birthday? Sa Action Eden, dugay-dugay pa mga March 29 pa si Action Eden yan, no? Pero subong pa lang sako ng iyang preparasyon. Kuha ni kono niya nga ako ni Action Boy 15 days preparation ini mo. Na. Ningko ti sige sadya honda ni imo birthday total mapila na si Eden man ma silver sa guno ma 25 na ni si Action Eden, no? Anyway, sa happy birthday sa tanan nga nagakasaulog sila kadlawan sa karon nga adlaw. Kag sa tanan naman nga naga-monitor sa aton sa Facebook, we are live diri sa Facebook. Kag sa aton nga sa YouTube, ara man kami. Sa aton nga website, may ara man kita. Papili lang kamo, kung din kamo dira maka-monitor sa aton sining nga programa. Ang aton sining nga hambalan karon nga Domingo, mga kaaksyon, importante ni sa kayo, no? Especially sa mga konsumidores sang Central Negros Electric Cooperative o kon Sineco. Kaya hambalan naton diri amune, no? Nagligad nakaulistorya ko ni sa isa ka grupo nga ginatawag Movement for Seneco Ownership, no? MCO. Ang MCO sa pamiro na balaan ko ni member consumer owners do kanami, no? Mati ano nga ikaw isa ka MCO, member ka sang Seneco, konsumidor ka kag owner daw kanami, no? Pero daw natanaw naton tag-iya ko sang Sineco do ay mo ko da sang say sa mga gakatabo sa Sineco, considering ati ginakabig ako as owner, no? So may-ari isa ka movement subong mga ka-aksyon ining ginatawag nga MCO man, no? Movement for Sineco Ownership. Anong ginatuyo sini? Nga ang Sineco, sanasaling ko na sa inyo kayo na Sineco is Central Negros Electric Cooperative. Ang word nga cooperative does not live up to itself, no? Cooperative siya. Kung cooperative taning nabalaan kung isang kooperatiba, may mga kuan kasi nimo, may mga ano panawag sin nila ganay at the end of the year may mga rebates, may mga benepisyo kanitani bilang miyembro sang kooperatiba. But the Central Negros Electric Cooperative wala niya go operate as a cooperative in the true sense of the word, no? Wala siya operate as a kooperatiba. Pero tingala ko nga may sa mga electric companies nga tanan nila nga mga ngalan may ara cooperative, no? Pareho sang Nuneco, North Negros Electric Cooperative. Ang Noseco, Northern ang Noseco, Negros Occidental, ano nga ang Noseco, Negros Occidental Electric Cooperative. Amo man na may cooperative ni sila, but ang pamangkot naton diri sa Sineco, wala ni siya nag-ooperate bilang isa ka kooperatiba. That is why ini nga grupo nga aton sini nga manginbisita karon nga aga, maistorya kita, no? Kay manog tapos na ni ang franchise sang Sineco mo, no? Ang iyas ning 50-year franchise bala manog tapos na nimo 30 years. Manog tapos na kag ang pamangkot subong is pag nag-renew kita, will we still remain as a cooperative? As amuna o kung will still remain nga under Sineya kay Sineco subong under kita sa supervision sang National Electrification Administration. Ara kita dira sa NEA, under kita dira. In fact, ang aton subong General Manager, OIC General Manager, kag tawag niya sa kay attorney Danny Pondevilla, hindi lang niya siya acting General Manager, project supervisor pa ni siya. But silingon, kung project supervisor ka, ining si attorney Danny Pondevilla was assigned by NEA itself nga mo anay ang mag-caretaker sang Central Negros Electric Cooperative, no? But silingon, amo ni siya ang ga-representar sang NEA sa Sineco. But silingon, NEA itself is running
sang Central Negros Electric Cooperative in its operations. Amo na sang guadra, no? Nga sa bilang project supervisor sang Sineco, kundi may ara kita board of director sa Sineco. May board of director dira, pero ang ilang nga mga ipasar dira nga resolusyon, pwede nga hindi pag-ikuan mo, pwede nga iligwaton, pwede nga hindi pa-implementar sang project supervisor in the person of OIC General Manager Attorney Danny Pundevilla. So ano si mga NEA kita, ara kita sa NEA, no? Under kita sa NEA sa supervision sang NEA. Anong ginaduso sining MCO ining movement for Sineco ownership? Ang ginaduso nga kung magpa-renew kita sa aton nga franchise, mangin kooperatiba kita. Kag nano ang mga benepisyo kung kooperatiba kita? Amo na aton nambalan. Ano ang benepisyo, ano ang bentaha kung kooperatiba gid matudtuod ang aton sininga electric cooperative? Anong bentaha? Sang sa ara kita sa idalom sang National Electrification Administration. Bintaha bala kung mangin natudtuod kita ang kooperatiba? Can this be done? Pwede bala ini mahimo nga mangin kooperatiba kita? Nga in the true sense of the word, but siningonti kung kooperatiba ka, dili na kita iya maparegister sa kuano sa Cooperative Development Authority, no? O kung CDA. So ma-under kita iya, we will be registered as a cooperative sa Cooperative Development Authority. Ang pamangkot ng diri mo ni. Ano ang benepisyo kung ang aton nga electric company particularly ang Sineco mangin isa ka matudtuod nga kooperatiba, may benepisyo bala munang una nga pamangkot, may bintaha bala para sa mga konsumadores. Kung may bintaha, nano ini nga mga bintaha, no? Nano ini nga mga bintaha para sa aton nga electric sa aton nga mga konsumidores sang Central Negros Electric Cooperative, no? O sige. Ari na ang aton sini isa nga bisita, ang direktor. Direktor pa man siya kay bago pa lang natapos ang kuan mo. Bago lang natapos ang eleksyon dira sa sang Sineco man sa iya ni nga distrito may eleksyon. So kahapon ina bago lang natapos pero hindi pa man siguro makapungko dayon, may kuan pa siguro, no? May time pa ni anay nga ulat doon para makapungko na ang bag-o nga direktor, no? But we have with us the Vice President sang Board of Directors sang Central Negros Electric Cooperative, at the same time Director of course Sineco, representing District 4, no? District 4 sa area sang Sineco. We have with us Sineco Director Roy Cordova, no? Dugay na ako kita na isang migo kuno na. So, good morning sir, and welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. May aga Sunboy. Salamat na din na tagaan mo kita Simpo sa pagpaabot liwat sa mga member consumers owners ng Sineco sa imong nga programa Kapihan. Sige, kag diyan din invite naman tani si Attorney Wiloria, si coming. Wakadto siya. Sige, kay amo ning akon nga gusto tayo italakayon kay ining MCO, no? Ining movement for Sineco ownership. Yes, Amo nang siling ko bala nga sang una, dumduman ko pa sang permi kita diraga transparency meeting sa Sineco. May nakita ko sa kwan mo sa kwan bla sa isa ka pertahan nga MCO, member consumer owners. Ni kudo kanami, no, do owner kami sa Sineco, no, nga daw muna tani ang konsepto nga ang aton electric cooperative ginapanag-iyahan sa mga konsumidor. Muna siya, no? Muna nga may MCO. Subong nga ang MCO ginhimo na naton nga movement for Sineco ownership para nga daw nakita ninyo nga daw may bintaha kita kung mangin matutuod kita ang kooperatiba. Kaya sa linggo na ang Sineco may ngalan nga kooperatiba pero way man siya operate as a cooperative in the true sense of the word, no? Okay. Siga mo lang na yan, siguro mauna lang ako. Nabato na itong report nga ang franchise, may franchise sila ng Sineco, no? Yes, sir.
Ang franchise gali is about to end. Manong tapos na. Can you explain sa sining parte sa franchise, Director? Thank you sa liwat, Action Boy, no? Kung nantawa naton, sugudan na naman in a brief manner ang history sa Sineco. Ang Sineco, create ni sa Presidential Decree 269 during the time of President Marcos. Gin-create sa ni ang purpose sa di for rural electrification program. Okay. Kung nadumduman naton, ang Sineco, before that presidential decree, ang service di sa aton ang private company. At ASDS. ASDS. Hindi ko na Kung malipat. natawon naton, ang suga, dawas talang sa Burgos, Talungo, no? Oo. Hindi na to gani kalabot, gid sa sangob. No? Okay. Oo. Basta So na during the sumbag. time, kadamo gali sa mga area sa Bacolod nga hindi pa malambot sang ang ASDS. Oo. Kag private ato. Oo. Oo. Kag kunang taon naton, may mapa na sa una, almost nga the 1/4 lang sa Pilipinas nga may suga. Okay. Alos ang una, dumduman ko, kingke pa. Oo. Eskwila kita Oo, na di sa- eskwela ko sa una, kingke ka. Kingke, o. Pagkahagal, ang aton Kung may kulukorta ka, Petromax kay. Petromax, oo. Ang purpose yan mula nga sa rekta nga kuan, pasugan. Kaghalos tanan nga barangay, kanalan pasugan, no? Sa bilog nga Pilipinas, no? Hindi lang dire sa bilog nga Central Negros. So, sang 1975, salamat Sir Boy nga ang papaginambal mo parte sang franchise. Sang 1975, ang National Electrification Commission paagi sa National Electrification Administration naghatag prangkisa Okay. sa Sineco to operate as a distribution utility, no? Sa diin, una naghatag na sa prangkisa sa Silay lang anay. Okay. Sa Silay, no? Sang 1975. Nga gin-take over sa Central Negros Electric Cooperative ang Silay Electric Company, no? Or SEPCO. Pagkadason, sang 1978, nagsaylo di ang gin-take over sang Sineco ang ESDS. Okay. Oo. And thereafter na, nangin, may main office na ang Sineco sa diri sa Mabini Street. No? Amo ng present office So, mo. ang nag-compose na, amo ang Liwat, Silay, Talisay, Bacolod, Murcia, Don Salvador, Benedicto, and Bago. Amo na sa nga ang munang katapo nga mga local government units sa Central Negros Electric Cooperative. And Okay. sa 1980, atubla ang provisional authority nga gin-grant sang nga franchise sang Sineco sang 1975 gintagaan permanent authority signed by the then chairman of the National Electrification Commission, si former First Lady Imelda Marcos. Okay. So, sa lingon, kung isipon naton, rektata po nga hambal mo, Action Boy, nga party sa magpunsan no, matapos ang franchise ang Sineco, kung basihan naton ang franchise sa Provisional Authority sa 1975, kay 50 years to ginhatag, matapos ang Sineco 2025. Okay. Kung basihan naton sa Permanent Authority or franchise sa 1930. Okay. If we talk about the franchise, comes now the Republic Act 9136, tungkol IPERA, no? Sang ginpasar sang 2001. Ano yun ang IPERA? Gin-deregulate ya, gin-privatize ang napukor. Kag ginhambal ya da sa layi, nga from now on, from 2001, ang power or authority to grant the franchise is the Congress na. For yung blasang ibig-sabihin, Oo, para sa mga Dito na- franchise sa mga radyo kag television oo, dito na kita tanan makadto Sa Congress. Sa Congress, Hindi no? na NTC. Oo. At that time NTC Hindi pa. na, oo. No? NEC at that time. NEC, National Electrification Commission. Amo na nakabatian naton subong hindi lang sa Central Negros, sa lang sa Negros, may nagkalain-lain nga Pilipinas, sa nga mga lugar, may mga distribution utilities na nga mga areas nga may franchise, nga gin-applyan na franchise, kag iba ganing grant na like the Bicol Power and Lights Corporation, no, gintagaan franchise no sa Bicol. Amo ni siya subong ang sitwasyon.
So, saan gin matapos ang franchise ta? Ano gitang basihan ta? Kung basihan natin sa permanent franchise is 2030. 2030. Oh, 1980 mo. Okay. On provisional authority, 1975. Ti hindi makita abogado, ti kabalo makita kung paano ina sa pag-deliberate ang Congress, pwede nila i-insist ang 1975. So, let's not be complacent, no? Kinahanglan na bantayan nato. Bantayan. So, amo ini, nga ang aton grupo, may grupo, kita nga nag-exist, no? Nga ini ang Negros Stakeholders Coalition, no? Ano ni Negros Stakeholders Coalition nga composed ni sa mga progressive groups kag civil societies nga sa diin nga proteksyonan ang systems ng Seneco, no? So nag-evolve siya. This is not overnight, no? Atong ginambal mo kay na Sir Boy nga parte sang word nga kooperatiba, no? Kaya kung balik kita sa Presidential Decree 269, pag intra mo sa Seneco, pag pa-connect mo sa Seneco, ang imo bayaran lang 5 pesos membership fee. Ang wala ginatawag nila nga member consumer. Okay. So kung dugangan nila nga owner. Okay. Nami na sa nga kuan nga topiko, di amo na siya nga ang movement na to nag-evolve kay nakita naton nga ang antidote for this threats nga franchise is the real ownership of the member consumers owner kang ginatawag. Kaya nga sa sitwasyon, kung mag-apply to franchise, sinong pag-aistoryahon sa Kongreso? Ang istoryahon niya ang Board of Directors, ang National Electrification Administration, ti sila ng tuyakwan. Ang member consumers yan, taga-sambal sila, tingog lang laya, ano kasiya. Pero hindi kambal nga owner. Ipamangkot ka bisa isa ka congressman karon sa interpolation. Ki Roy Cordoban, ikaw kambal ka member consumers owner ka. Ano proof mo nga tag-iya ka? 5 pesos. Pero kung tuod nga sa direkta nga hambal, nga amo ning kampanya naton with attorney Biloria in the group, ining siling mo Sir Boy elaborate na ko ni attorney ang MCO nga kung pagkatutumamba kami, tutuod kami nga palag-iya. Kaya nga, may investment kami. Halimbawa, binagabayad ang isa ka konsumidor 500 pesos. Ako, di mabutang ko da kada bulan biya capital build-up ko kaysa kooperatiba, may ginatawag nga capital build-up. No? Di ma-invest ka lang, bisan 100 pesos lang. May mildos ka na kada tuig. May mildos ka na nga part nga ginbutang nga kwarta sa Seneco. Kaya muna nga itong rekta. Pagkatapos ng tuig, pag General Assembly, kumputan kita sa return of investment o kung income sa imo ito nga mildos. Okay. Inaiya sa mga konsumidor. Sa workers naman, sa mga mumugon, gin-analyze na ni kaya nangin part man ko anay isang nangin isa ako for 15 years nga union member kay sa matutuod ako ni anay nagapugong sang hindi magpasindi and I'm very sorry for that. No? Kapangayo ko pasensya kay after a realization kagkapin pa in-increase sang privatization nakita naton lang tawag lang may mga companies ni may mga utilities di nga ang workers kaluluoy lang pag take over by done lang sila pagpagwa sila pero kung ang workers halimbawa being workers ang Seneco may 300 sila nga monthly dues, mag-set aside lang sila 100 pesos as their capital build-up. Pila na mag-500 sila, pila ng kwarta sa mga workers sa Seneco, sa kooperatiba. Kunti workers own, workers manage na. Comes now the franchise nga i-apply sa iban sa mga kapitalista ti masiling sila ti ustoryahon naman kami kinahanglan ang interest namon hindi lang as workers at the same time at as owner so amo ina nga himo naton ni sa liwat ang movement for Seneco ownership kay agud makita mabutang kita sa isa ka bihikulo nga mapa-intindi kag ma-kampanya pabalo sa mga konsumidores kung ano, yes Sir Boy, ano ang bintaha kag disbintaha sa ini nga kastada no kay nga under sa katapusan under the law liwat 9136 gin provide sa una
Kaya nga, why ka ni tuod nga nakapamidsar, ni kay pasalamat kita in fairness sa lagi, kaya provide na ni ang conversion issue. Naghambal ang lagi, sila niya, sa mga electric cooperative lang niya, ihatag nyo ang desisyon sa mga konsumidor kung anong gusto nila. Kung gusto bala nila nga stock cooperative nga registered sa CDA, kung mapabilin sa niya nga hindi stock nga ay sila dividendo, kag wala sila investment. Okay. So amo ina ang okay. ang nga ma-intra kita sa sorry to say, ma-intra kita sa diskusyon. Sige, okay. Attorney Viloria, good morning, no? Kag welcome diri sa Kapiyan sa Aksyon. Good morning, Sir Boy. Nidlaw mo kung sige na pungkuan ko, diba? Balo ka, Line, Sir no? Boy. Pagbalik mo doon yes, ng line, nagwapo ni Gid. Balo ka sa una every Sunday, ari ko, almost the same arm. May programa ni sila sa una nga daw. May action training, legal no? kami Action sa una. legal sa una. So, thank you, good Sir Boy, no? Madamo nga salamat. Kag sa aton na tumalan na ako, kag tagpalamati. Sige. Si Attorney Viloria is one of the factors kuan siguro masinin naton convenor or isa man sa nagapamuno sining ginatawag ng MCO kun na movement for Seneco ownership, no? Attorney, mamangkot lang kita, attorney, no? Paano ninyo na ano ang ginalinan nga nagtukod sa grupo nga amo ni ang MCO? Yes, una sa tanan, amo ning bunga sa kapi-kapi namon. But anyway, it was a Mambal Kogoro, it was not deliberate, it was incidental. But, we discuss common issues now. Nalabot sa punto nga, naistorya namon, bako ever since dugay na ni ginaistoryan. In fact, even in Congress, I think if I can recall, check ko gani, 2008 may move na gani, may bill na no? Do by law i-convert na gidya into a cooperative. Amo to guro during that time na nagapamugong inday Nongroy. Yes, because wala pa man nakita naton ining circumstansya subong. Well, naglabot sa punto hambal naton, why don't we make a movement? Nabla may direction gid, no? May ano tawag sini, may timeline, may muon gid yan, no? That's why kun ang hambal nga paano na siya imon, so ang bako it will follow, but nag-decide kami nga i-register kami sa SEC. In fact, we are now waiting for the approval ng SEC, no? Kay nag-decide kami nga may mga issues, factual issues, legal issues, di napalibutan sining grupo nga nagumpisa kami na pungkuanay. Then nakita namon nga pwede gid kay in fact even ang law naton and the very concept of these electric cooperatives, basically kooperatiba giman ni siya itani na dapat ang panagiyag niya mga konsumidores, no? If the government cannot really wholly run this thing, kay remember ang subong ang ga-exercise ang supervision diri kag may authority other than Seneco administration ang NEA, no? Okay. Very strong ang in fact though hindi lang sa ganit supervisory power because NEA also exercises quasi judicial authority here. In fact ang sadya diri kay even ang mga let's say mga board general manager can be removed by NEA. Di ba, Sir Roy, no? So, umbal naton, diin dapat magsulod ang consumers. So, umbal naton, we create a movement, we educate the people, and then, paintindiyo naton sila. Correcto sa premise, gina, sa introduction mo, Sir Boy, nga, istorya naton ng benepisyo, no? Kag syempre, ang bottom line, is it legally feasible nga matabo na? At tulong sa bata, yes, it is 101% legally feasible because the law allows that. That's why we have the CDA, we have this concept and principle of being a cooperative. That's why gingamit ng ngalan electric cooperative in the guise nga dapat cooperative siya. But hindi na amuna nagkalatabo. So, bottom line is, this movement is gearing towards inviting people. Hindi kami hindi kami ang ma-decide sini, no? Hindi kami ang magparehistro sinilang basta-basta without the, the conformity sang mayoriya, if not all members, consumer owners ng Seneco. But ultimately, this measure, ang registration sa Seneco as a cooperative o sa CDA, ang matabo na sa Sir Boy, ibalik po na namon sa pumuluyo. No? May plebisito sina. People will be asked, are you
amenable, are you in favor nga i-convert siya into a cooperative under the Cooperative Development Authority, amo nang pamangkot, no? And then may mga sub-questions dira. In case you agree nga mag-cooperative kay under CDA, anong gusto nyo nga corporate structure, no? Stock and stock, amo na siya, no? So nakita naton, Sir Boy, nga ang control sang Sineco Subong as a cooperative, wala say ang tawagid. Correct. In fact, correct ang balbo, Sir Boy. Kadlaw ko, it's ironic nga sa opisina to sang Sineco, may nasulat to sa room nga MCO. Sinong gina-represent nila MCO? Ang 5 kapiso sang mga consumers. No? So, basic principle sang movement, una, i-remove natin ang control sa niya sa Sineco. Okay. Knowing history lang taon natin. In fact, you see, kung may measure, kung may resolution sila, pwede ma-reverse, pwede hindi pagpa-implement. Even, you see, right now, Sineco is being run directly by NEA. Correct. Diba? Mention mo, RACPS diri, no? Nga may project supervisor diri. Because gambal sila nga kinanan, i-run gidang Sineco sa NEA Subong. So, may acting general manager. Kung lang taon natin, ang atong pananaw, he is no longer acting as a general manager, but he's acting on behalf of NEA. So, isa inay kapananawang kinanglan, makontrol natin NEA because NEA has unbridled authority to dismiss, no? Even i-abolish ang board of directors. NEA can do that. That's why, masulod diri, gi-exercise ang acts of administration. At the same time, exercise acts of ownership. Nga kung in principle, dapat ang pagpanagiya sa consumers. Okay. Isa pagid na nakita naton, it's high time nga ang mga konsumidores, kung matutuod nga ginakabig naton nga member consumer owners, dapat issuean sila sa mga certificate of shares nila. Example common, mga tagpalamate. Ang magambal ikaw sang gapanagiya ikaw, may proof ikaw of ownership. Diba? Magamba ka, ako ni owner sang house and lot. So, what is your proof? What's your proof? Title. Diba? Kung rights, dapat there is a right or a patent issued by the government or the state. So, dapat, it's high time nga, isuan na ang membership kay owner ka mo. So, di yun ang proof of ownership. Ang bill di pwede may Hindi, liability na yan. Stock certificate or certificate of shares. Isa pa, nakita natin diri nga wala na sang rason kung lang taon natin nga ang NEA pa yung makontrol sa aton. In fact, may mga layi na kita yung existing. Number one, if Sineco will be registered as a cooperative under CDA, there is an ample laws nga check and balance ni. Correct, Even ang CDA can exercise also supervision. But not to the point nga there is a foreseen conflict of interest all the time. Why? Because in NEA, ang mga involved diri, unlike sa CDA, ginatanaw lang yung struktura and how the cooperative is being run as an organization, but wala na ilabot yung CDA sa mga resolution dahil sa pag-purchase ng kurente, sinodera nga mga labi-labi. Why na sila yan? No? Ang ilan lang taon, just like sa SEC, may repertorial requirements ka mo, nag-meeting ka mo, may resolution ka mo, qualified ang board nyo, o ano dira nga struktura. Amo lang gini ang iyasang so it's high time nga paigad nato na because again there is already enough laws nga makaregulate sining struktura sang cooperative. So there is sakto tombal ni si Roy nga aging papanaog na sa una sa naiyahaw because hindi gani klaro nga kooperatiba siya. Wala gani ka decide kundi in fact ginaawayan pa sa Kongreso since 2008 nga gina-fight man din ng Roy sa una nga hindi pag-ipa-cooperative na siya because gadua-dua basta hindi kaya. Okay. Basta hindi kaya sa kooperatiba. And lastly, sa isa nakita naton, subong it's high time, amunambal naton, it's high time nga i-justify, i-quantify naton ang contributions kag investments ng mga consumer owners. Okay. So, in short, at the end of the day, mamangkot ako, if you consider me as an owner, diin ko da
Ano ang akon authority, anong akon right being an owner. Wala na na-define under existing organization, under the control of NEA, under this present dispensation sa Sineco. So amuna ang mga mambal ko guro few kay damo pagid benepisyo. We're talking about that mga taxes, no, ma-exempt kita sa taxes, so on and so forth. Of course, pag amo nang matabo, syempre dako chance in 101% chance nga mapanubo naton ang presyo sang kuryente. Sige, okay. Anyway, sa aton nga mga ka-action dala, ini nga aton nga electric cooperative, may tatlo sa tisini nga pwede pilian mo. Kundi kung ano ni ang aton electric cooperative. Una is pabilin bala kita diri sa NEA, sa under the supervision sa National Electrification Administration. Ikadua, mangin matudtuod bala kita nga kooperatiba registered under sa CDA o Cooperative Development Authority. Or ikatatlo, sa SEC kita, butsilingon, mga daw privatize ang aton nga electric cooperative daw muna, o sa SEC kita maparegister. No? Daw muna siya ang pwede naton nga pilian. No? Anyway, ang inaduso subong sa CMO is himuon naton ang aton kooperatiba, ang aton nga electric cooperative as tutuod nga kooperatiba in the true sense of the word bala nga kooperatiba gid saya, no, which would be run by the members itself, no, hindi bala mo padalagan niya mga membro mismo. Anyway, ang balanta pagid ang mga dugang naton nga mga benepisyo nga makuha sa inyo pagtanaw abi kung mapaidalom kita sa CD kung mag-register kita as a cooperative, no? Anong mga benepisyo gud sini? Kaya ko man nakita ka benepisyo ya sa kuan mo sa mag-privatize sa Sineco daw matyago daw malubong sa tarong tabo sa basiwa. Balo ka, Sir Boy, no, maagaw ko lang. Balo ka, I don't know kung correct ako kay si Sir Roy makatag history. It all started sa control sa NEA because may mga financial consideration, ginapautang ka sa NEA, no? I think may harap pa ka mo obligasyon. So, the more nga may utang ikaw, the more nga ang rason ng nga NEA should be there because to protect their own financial interest. Kaya kinanan, make sure ko na nga ang nagapangutang si Mumayo pagpadlagan niya para balikan bayad. That's all. That's all. But showing the financial activity of Sineco, dapat dugay na gani na, di ba, Roy, no? Nga wala. So, kung maakwa natin ang clutch ng NEA, ang rason niya malanda, may ara siya ng, kumbaga kung sa insurance pa, NEA has an insurable interest over Sineco because ang iya pagpautang kag pag-provide sa mga financial grants. So, kung gusto nila, pwede man matabo ang struktura nga kooperatiba kita ya. Kung gusto nila maghatag financial assistance, bulig sa cooperative, well, problema. But not to the point nga they will run Sineco as if nga do branch ang ilang so, amo na siya siguro. Yes, so, sir. mabalik kita, attorney, director, balik kita sa atong sining pagpangalagad. Ang bala nato ni ang mga benepisyo, may mga detalye lang kung gusto lang klaruhon. Mabalik kita diri sa kapihan sa aksyon, mga ka-aksyon, pagkatapos na sa importante nato anay nga mga pahibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado.
Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutugtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan anong kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Di alamon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakulog man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakulog sa luto sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon aksyon radyo Pagkulunod kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Sige, balik kita diri sa atong pagbalagad nga ato sining kapiyan sa aksyon nga nadulungan sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's
kay Cesar Viloria, kay Director Roy Cordova sa Sineco. Ang mamangkot ko amo ni no why ni sugod ang pagtukod ninyo sining movement para sa Sineco ownership o kung pagpaidalom sa kooperatiba sa Sineco bangod sang fear ninyo nga base i-privatize sa Sineco. May mga kuanaw, may mga movement daw privatize sa Sineco. Sige, mauna ako, guro. Kay si Atty. Viloria, nagbato sa isa ka kaso, no? Talking about privatization, it's been a trend, no? This 2000, starting, ang pinaka-strong wave sang privatization nagsugod way back 5 years ago. Grabe nga panagupnop, grabe nga pagpamugong, and yet though, hindi magpati ang pumuluyo. Now, it happened now. Basiwa, no? Whether we like it or not, whether we will consider it as a mere agreement, joint venture, but in effect, and in reality, privatization na siya because it is now being run by, a plain and simple, a profit negosyo business now. So although nga even ang Basiwa has to earn para sa iyang mga galaston natabo na now. Kung question is fear of being privatized, yes, no? Privatized in the sense nga ang baluntaman lang gid by this looming view nga ma-expired ng franchise. Balo ka man, no? Kumbaga, kung nami bilang lugar, na example ng pwesto mo naming lugar, damo ga bakal, damo ga kaon. Bantayan mo kutob na tagya sa building san una ma-expire yang lease. Kaya kung ma-expire lease, pwede ako da. Ayos eh. Normal na siya. Now, gata manifest na sa subong. Ara sa Kongresong record, may mga bill na dara nga gusto mag-apply franchise, no? Bill nag-apply ang mga, even though wala gani isang experience sa electric cooperative, no? May nag-apply franchise. In short, may sinyalis na. May interesado na. Yes. Okay. So hindi na siya teorya, hindi ni siya haom-haom, but factual. Factual. Now, if the people will ask, anong prueba nyo? They can see that na in fact na publish na sa Kongreso mga bill actually ara dara mo. So makita niyo da. I will not just mention specific name but ara na dara. Now, isa ina ka mga fears nga ginatan-aw namon nga kung hindi naton ma-overtaken ini ang surge sang privatization in the sense nga pareho natabo sa Basiwa kag sa iban nga mga ang Pilipinas balo ka sir boy may history nimo mga basic necessities naton gina-privatize siya iban nga nasyon ni gina-industrialize nila ya national industriya meaning gina-run niya sang estado ining tubig kuryente pagid dapat gani miski mga pagkaon naton tanan-tanan nga paglabot mo sa tsimpo nga balo ka gina-expect sang kalibutan permi sa mga estado kung may gira gani automatic may mga away na nga ginautod ang economic line ginautod ang alagyan sang produkto basic kayo na sa rules sang warfare mo so ang estado kabalo na nga dapat ining mga basic nga kinanglanon sang citizen ila kay miski magira pa wala na lalabot buhi kita diri amo nang konsepto siya na tisubong lain pa yak gina-encourage I do not know why even the national government nagalabi galay dam predicate let's say may mga tinaga may tinaga nga pag hindi kayo umayos dyan ibibigay ko yan kay ganyan but inang ang mga tinaga although nga halambalanon na pero naghaldi na wala nagalin may hugot na siya meaning may mga backyard discussions na may mga correct ang bali si Roy nga gina-istorya na ya sa mga oligopoly cartel, ginaistorya na yan. For example, sa power distribution. Para hindi ta mag-away, powerful ko, sige, ikaw sa generation, ako sa distribution. Meaning, may kanta ganina nga, pinaghati-hatian na nila ang lupa. No? Ano ganina? Hangin at papawid, ngayon may bakod na. That was how many decades ago nga kanta? Subong nga katabo na siya. So, amo na siyang ginapunggan gusto natin tunggan, siyempre po sa pumuluyo. Kaya hindi ta gusto magwabuang, mambal ka ng hindi pwede nga voice in the wilderness ka lang. Mailan ako namin katingog bala, nga kada kanta mo, tao mamati. But it's not
an orchestra, hindi na sa auditorium nga makanta lang kami. No, dapat karuling ni. Of the night tatanan. Hindi lang nga kami ang makanta, kaya entertain ta kamo. Hindi makaruling ta, mo of the night ta, no. Ang tingog naton upod, hindi lang si Sir Roy, si Bro Junjun, ako abi, si Sir Boy abi o iban mga utod naton sa media nga nagakita nila nga chimpo na. So pumuluyo gid no. Amo ni nga effort kay, in fact, to be honest, Sir Boy, sa nagpamati da. Even ang akon nga mga amigo, masugot ako, ano na naman na? Wow. Gambal sa akon, wala ka gid ginakapoy. Bakoy mga di nasulduhan. Ang bakoy Na sino ka panding sina? Na may mga amo nagapanding, sino mo nagapanding? Sino mo nagapakapi sa mong kisa, na? So amo na pag pamakatsun ka funding, ang tail end ni kulang taon nimo, i-trace nimo, wala niya source of influence amon. Nag-come up kami niya upfront, dito na kami sa punta, upfront na kami Wala kami nagsugod nga ang kwan ginabutong namon, kay may nagsugod sa amon, kapting ikog hindi pagpalakta. Ang amon niya, wala pa ni nagtupkod, wala pa ni konsepto pa lang ni nga may tikang sa legislatura nga ginaunahan nga daan naton. Dito na kami sa frontline, nagatubang na kami sa frontline. Kita nyo man kami, sino sa likod namon. Kung may ara guro ko, ang balong ko, nagsugo sa amon si Tatay Digong o si Sinoda. Wala, may nagsugo sa amon. Ang nagsugo sa amon ang kape. No, nga pagpungko namon, nakatilaw kami sa manamit nga kape, dito kami nag-discussion. To make the long story short, bunga niya, si Nung Roy, ever since, advocate niya sa consumer rights, sa labor. No? Kaya ako, pamilya ko, history man namon, ara man sa, consumer rights, sa labor, kag ever since, amunang aton nga, kagang iban dito, mga utod sa environment, utod sa cooperative, no, nga aspeto, nag-isa lang gid kag actually ang offshoot ni ang actually ang isa sa nag-trigger pagidya based actual experience ang bakulod nun ang basiwa. Di ba? So hindi nablang istorya, Sir Boy, nga hindi mo na kami may istoryahan nya noy abot ka na yun nirukit question mambal ang pumuluyo kabalo ka na magaling abot ano ginobra nyo. Ngayon nyo kami pabalo na subong ginaobra na namon. That's why ginapalabot namon sa inyo nga hindi na ta magulat nga mawakal ang taabot na ni Rocket puway man tagagiyo. So gagiyo kami, that's why we are now rallying support sa publiko. Makita namon hindi man kami maguntat. No? To be honest, I'm very, very honored kay upod ko si Nung Roy. Could you imagine, give up niya ang pagka-board of directors sa Seneco. In fact, gina-discourage siya namon. You don't need to, step out sa Seneco board. Kaya kinanglano natin suporta. Ba't ang bali hindi? Ang balya, para makita sa tao nga we are really serious, kwao natin ang atanda nga connection sa Seneco nga mambal sila nga basi gila ilang buhot ni Nung Roy kay gusto niya ma-maintain ang posisyon niya but nakita ko nagalin siya, nag-step down siya and ari na ang MCO so amo na sa Sir Boy nga lipay-lipay kami nga maka-guest no? In fact, amot kundi kami makadto ni Nung Roy Daso naman. So, amo lang na ang aton, amo lang gid ang purpose ang grupo. Kay Director Roy Bla, nahambal kay ina nga ikaw sa una, amo gini ikaw man gaaway gani nga ang Seneco hindi naton pag i-register sa CDA o kung bilang kooperatiba. Anong mga nakita nimo nga pag nga naglain ang pananawan mo parte sini Director? Yes, kanami gid nga pamangkot. Salamat gina Sir Boy no. Kaya actually sang ginahiring pa niya ang CDA code nga bago nga latest no, ang pinaka new CDA code, Cooperative Development Code no. Bill pa ni siya, ako ano nag-represent sa workers, modisa aside sa bilog nga workers sa bilog nga electric cooperative, sa hearing sa Kongreso. To be direct, opponer kami to sa compulsory registration sa tanan nga electric cooperative sa CDA. Kay nakita namon to anay nga sitwasyon, ang may realization kami to anay nga based on our study nga threaten ang security of tenure. So ang amon to opposition, we are biased. We are very sorry to that. Bias sa existence sang security of tenure no sang mga workers no. So
amo na siguro dito ko, this is not overnight, liwat, nagapangayo ko pasensya sa sinigani sa grupo ko, no? And I'm very sorry, I was deceived then. No? Pero nagapati ako nga nagambalan na si Pope John Paul, si Pope di Francis sa pagkatuya sa Santo Tomas University, sila nga, experience is more than knowledge. Di amo ni siya, tungod sa experience siya naton, 1982 kita nagsulot as Mr. Reader, naging union president kita, naging member sang board. Kag ang pinaka-latest trend, nag-surge na ang arena sa doorstep na sa tanan nga mga distribution utilities ang privatization. Kay liwat, power industry is a lucrative business. Lang tawag lang mga bakati businessmen sa una gina istoryahan kung pila ibutang less tax. Subungin na istoryahan kung saan paano sila makapatindog generating plant, paano nila ma-take over ang mga transmission company, ang distribution company. So ano nang buot silingon ta? Ang Seneco, liwat, member consumers owner. Kaya mo ni na, again, this is not overnight, based on our experience, ginkwanta ni, giniserta ni sa grupo, siling ni Atty. Biloria, nagpangapi kita, to be direct, gusto na siya. Nag-decide ako sa eleksyon ngayon nga hindi na magpapili sa Seneco. Kay, to be frank and candid, na istorya ko, pag kabalo ko nga si Father Larida, ang mapadalagan ng members ng board, nagkadto ko sa iya, sige ko, Father, sige, file ka candidacy. Kaya ako at the end of the day, hindi ko mag-ihatag ko sa imo ang mangin single candidate ka. Kaya mo nakagapon, why ko nagpa-file candidacy, siya ang nagkuhan. Kag ang pasalamat ako kay nagapati ako liwat, no, talking about sang Santo Papa. One time naghambal na sa mga religious nga kuan singa i-share niyo ang inyong pagka-religyoso sa mga institusyon kag lantawon niyo ang sistema. Kaya amugon man kay Father Blessing ni kay sa Seneco, ang kay Father Larida pagsulod sa Seneco, kay naistorya ko siya. Nga sila nga conforme sa mangin matutuon nga kooperatiba ang Seneco. Okay. So amo ning nami nga set up liwat gusto hindi na ni kinahanglan taguon, no. Nga mas mayo si Father Larida da sa Seneco. Kag ako di based on modesty aside experience ya naton sa Seneco, amo lang ni ang aton akon nga subong niya sa una siling ni Atty. Biloria, consumers advocate. Subong niya ang amon issue sa member movement for Seneco ownership isa lang. Hindi ta dai mag-istorya kung ano kalatabo sa Seneco rights. Isa lang gid kay may mga consumers advocates naman na dahil nag-handle mo. Correct. Ting ato na gid ya, isa lang gid pinaka-iso. Tuod Nga kooperatiba. member consumers owner. Ang ato. Amo lang gid niya kag ang amon ni nga gina-reach out registered consumer lang ang makaupod di. Kag we do away about politics liwat ay siling nila manuk eleksyon. Siling na. So, we will not disturb the electoral and political process, particularly diri sa Bacolod kag sa coverage areas ng Seneco. Rest assured, kami amo lang niya ma-focus kami kay nga agud ang trajectory sang ini nga movement rekta sa matutuod nga pagpanag-iya sa mga konsumidores sa Seneco in order nga ang existence ang Seneco magapadayon. Okay, no? sige. So amo lang gid na, no? Sa liwat nga Sir Boy, madamo gyud salamat kag amo na no nga we hope nga this coming days we will be part of the discussion. Baloko medyo tulo ta klaro ni sang kuan mo tulo ta klaro ni sang nga bulaton para sa inyo sa sining CMO aning movement tulo ta klaro ni sa proti galing kiti kun way sa may magiho kag way sa kundi na to paghiuon subong ti ano pataw laton nato no. Anyway, brief lang guro attorney. Ang kuan malang ang issue malang or ang concern malang yan sa namo sa mga konsumidor, mga ordinaryo konsumidor, ang concern lang is ang balayran ko manubo, ang kuryente kuan ang stable ang supply para sa ako. Namo lang duwa ka concerns ang mga konsumidor mo. Nya basi kun maglain ta kag maglain man ang ang stability sa aton nga supply, ang balayran, amo man ang concern nga ang duwa ka concerns sa konsumidor naton mo. Well, una siguro although Although, Sir Boy, I am not the authority to say that, no.
Okay, because that is future. Pero with the indicators, nga kabalo kita kung ano ang pagdasig pagtaas ang no ang in fact no ang balong ko nagid lang because it was also somehow a quasi public meeting with the top notch of Sineco. Inadmit nga may mga problema kita technical. You see, even until now, admittedly, wala kita gani kabalo kung diin ta i-shutdown kung may guba to din. Notice ka, bilog nga bakulo dya, kakason mong kuryente because of that. So, one thing, technical. Now, talking about increase ng presyo, tandaan natin, ang presyo, ang ginabayaran natin sa bill, hindi lang na siyang actual consumption natin. Correct. No? May mga imposition of taxes, na taxes over another taxes, may mga real property tax pa kita nga ginabayaran. Now, sa konsepto sang Cooperative Development Authority nga kooperatiba, ma-exempt kita sa mga madamo nga taxes, even real property tax. In fact, when I was in Bacolod City, naging issue na nga ga-collect ang Sineco, di ba? May ara pa to paugay nga danay kurente. So, mambal man ng siyudad sa Bacolod, na bilayran makamusamon real property tax. So, in short, kumado away naton ina nga mga mingling burden sa sira. Of course, common sense, manubo ang expenses. Pag nubo ang expenses, wala sang rason nga ang balayran mo hindi manubo. Now, with the trend subong sa gobyerno, grabe ka spender ang national government, tabaluntan na lang. Para maintindihan sa tao, base mamangkot sila nga, si attorney mo ng discussion niya. Balo ka teach mo ko economics mo, no? I'm also an economics graduate, no? Gina-teach ko na sa estudyante ko may macro, microeconomics, no? So, ang ginatanaw diri, once ang national government is spending too much, especially sa COVID, blah blah blah, ng utang, damo balayran, ang effect na kinanglan niya generate income and in terms of taxes on and so forth. So tanan ng mga national taxes ipatong VAT ipatong. Obviously, ining like Sineco distribution, no? Siyempre ka operate, balo ka ining mga balayran sa taxes, ginapass on na mo. Up to the point nga ang end consumer among ma-burden, among ma-shoulder. So in short, expect ikaw with the additional luggage sa mga taxes nga pwede natin ma-avoid. Kung maging kooperatiba na, kundi malayten ang kabugatan. So sa pamangkot, kung possibly, I will say, hindi possibly, but probably. Magamba ka probable, there is already a number nga makambal kami nga manubo ginaya. And among other factors, of course, kung aktual nga ginarespeto sa mga nagatrabaho, nagaran, sa Sineco nga ang tagiya consumers. So, in short, mabantayan gid sa konsumidores. Kaysa subong, touch me not ang Sineco. No limit ang ring Sineco. Wala labot yung consumers. Maghikap yung consumers na balon nila kung ka acts of lascivious business na nga ginikap mo ko. Pero this time, pag magambal na nga hambal sang consumers, akon ka. So kung akon ka, kung kisanta man kada iya sa publiko, wala iya sang violasyon, no? Kay akon ka. So mo nang gusto ta nga konsepto ipalabot diri Sir Boy. Alang-alang yung guro, sir, kay daw kuan sige lang ma-set lang ta kon kuan. Yes. Kay kadamo gid sa aton nga ma-cover, dapat i-cover na to, no? Kay may sunod gid ko nga programa, no? May masunod nga programa. Anyway, salamat gid Director Roy sa dason, no? Thank you again. Salamat, Sir Boy. Attorney, salamat. Madamo gigit salamat, Sir Boy, sa inyo tanan na hidlaw man ta diri ba. At ito ka, because I also feel at home sa ring pulungkuan. So thank you gid Sir Boy sa inyo tanan. Salamat man sa kay Director Roy Cordova, Attorney Cesar Veloria. Mga ka-action, standby kita sa Brigade in Action. Magasunod na sa diri kita mo dugay. Kita na kita sa masunod nga Domingo. Ang inyo alagad action, Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod.